So mayong aga sa inyo tanan. So, gina-welcome ko gid na kamo tanan sa His Life Ministries where imperfect people are perfectly welcome. Our vision is to glorify God and make disciples through many sites yet one church family. So let us all stand as we pray. Tindog kita. Hallelujah. Thank you, Jesus. Father God, we want to thank you, Lord God, sining aga. Salamat, Lord, sa imong katutom. Salamat, Ginoo God, sa imong grasya. Salamat, God, sa imong Ginoo nga pagprotekta, Ginoo God, sa amon sa adlaw-adlaw nga tanan, Ginoo. Nga sa diin, Lord God, nga yari kami sining nga tion, Lord God, to worship you, Lord God, in spirit and in truth. Father, thank you, God, that your presence be with us today, Lord. Thank you, Father God, that we're going to touch every heart, Lord God. Ginoo sa mga katawhan siningation, Father God. That your word, Lord God, will be real, Lord God, upon their life, O God. Lord, thank you as we worship you and in spirit and in truth. Your name will be exalted, O God. Your name will be glorified, O God. Your name, O God, is higher than any other name, O God. And Father, we're gonna honor you and we give you all praises and glory and adoration, O God. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we pray. Amen. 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 So insakto ina, we are here to gather to worship our Lord in spirit and in truth. Amen? Isa ina ka maayo nga butang ang magdayaw sa Ginoo. Kag makadayaw kita sa Ginoo kaya ang aton pagtuo buhi. Amen? So makakanta kita sa Ginoo. Kag makakanta kita nga wala sang imposible sa Diyos. Kapati makamo sila mga utod. Amen? Kakanta kita. Sa imo, makaya na ko ng tanan. Malampasan ko ang tanan. Kay ikaw akong gusto. Wala imposible sa imo. Mga bulag makakita. Tanan na sablang maguba. Kaya imo nagatuon. Na wala imposible. Hindi sa akon kakakita. Hindi sa akon kakabatyagan. Kundi sa imong bilang. O Diyos, sa imong magasalin. Sa imo, makaya na ko ng tanan. Malampasan ko ang tanan. Kay ikaw akong gusto. Wala imposible sa imo. Mga bulag makakita. Tanan nga sobrang maguba. Kay sa imo
Diyos. Hallelujah. Amay namon nga balaan sa imo kami nagatuo. Kay wala imposible sa imo. Ang tanan nga butang sa dalom sa imo nagahom. Miski ang tanan niya ginahimo sa kaaway, nahimo maayo tungod sa imo. Ang kadalagan sa imo lang gid. Hallelujah. Padayon kita mga utod na magdayaw sa Diyos. Ang gahom sang kaaway di matigayon, ang kadulong hindi makadaon. Diyos permi madikalakon, wala siya kapirdihan, wala siya kapirdihan. Makita ko ang kadalagan, makita ko ang kadalagan, kay ang away iya sa Diyos. Makita ko ang kadalagan, makita ko ang kadalagan, tapos niya na ang ganyan. Oh, Jesus ang ngalan mo, pagkagamanan, wala kaaway ngaging atrasan. Tanan nga problema hindi laganan, kabalon ako sa katapusan, wala ta kapirdihan. Makita ko ang kadalagan, makita ko ang kadalagan, kay ang away iya sa Diyos. Makita ko ang kadalagan, makita ko ang kadalagan, kay tapos nga na ang tanda. Makita ko ang kadalagan, makita ko ang kadalagan, kay ang away iya sa Diyos. Makita ko ang kadalagan, makita ko ang kadalagan, kay tapos nga na ang tanan. Oh, sa kaaway, nahimo maayo tungod sa gahom mo. Tanan nga ginhimo sa kaaway, nahimo maayo tungod sa gahom mo. Kapati ka mo wala sini? Tanan nga ginhimo sa kaaway, nahimo maayo tungod sa gahom mo. Yes, Lord. Tanan nga ginhimo sa kaaway, nahimo maayo tungod sa gahom mo. Tanan nga ginhimo sa kaaway, tanan nga ginhimo sa kaaway, nahimo maayo tungod sa gahom mo. Tanan nga ginhimo sa kaaway,
Hesu Kristo, akon kaluwasan, nabanhaw ka Ginoo, kamatayon ginperdi mo. Padayon kita na magkanta sa iya, ang aton manluluwas, ang nagluwas sa aton sa kasalanan, nagluwas sa aton sa gahom sang sala at sa kaaway. Siya masanag, siya mahigugmaon, nagluyag siya magpatawag sa aton kung kita maghinulsol. Tanan ga kinahanglan sang imugugma, maluluy unta. Tanan ga kinahanglan sang kapasaylohan, paglaom sa imong lang. Manluluwas ako nagatuo, naginluwas ko nimo, kamhalan ka Ginoo. Hesu Kristo, akon kaluwasan, nabanhaw ka Ginoo, kamatayon ginperdi mo. Haatan ng Ginoo, kahadlok kag salako, pun-a ang kabuhi ko. Ako magasunod sa imo, makuron ang pagtuo. Tanan ginatugyan ko. Manluluwas ako nagatuo, nga ginluwas ko nimo, gamhanan ka Ginoo. Hesu Kristo, akon kaluwasan, nabanhaw ka Ginoo, kamatayon ginperdi mo. Maluluwas akon nagatuo, naginluwas ko. Yes, Lord. Kamhanan ka, Lord. Hesu Kristo, akon kaluwasan, nabanhaw ka Ginoo, kamatayon ginperdi mo. Ipakita ang kasanag mo, kami makanda sa imo, buhing na Diyos. Ipakita ang kasanag mo, kami makanda sa imo, buhing na Diyos. Hesu Kristo, ipakita ang kasanag mo, kami makanda sa imo, buhing na Diyos. Hesu Kristo, ipakita ang kasanag mo, kami makanda sa imo, buhing na Diyos. Manluluwas ako nagatuo, naginluwas ko nimo, gamhanan ka Ginoo. Hesu Kristo, akon kaluwasan, nabanhaw ka Ginoo, kamatayon ginperdi mo. Maluluwas ako nagatuo, naginluwas ko nimo, gamhanan ka Ginoo. Hesu Kristo, akon kaluwasan, nabanhaw ka Ginoo, kamatayon ginperdi
ipakita ang kasanag mo. Kami makanap sa imo, buhi nga Diyos. Jesu Kristo, ipakita ang kasanag mo. Kami makanap sa imo, buhi nga Diyos. Jesu Kristo, ipakita ang kasanag mo. Kami makanta sa imo, buhi nga Diyos. Palakpakan ta ang Ginoo. Hallelujah. Galayawon siya. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Let's bow our heads. Magduko kita ka magpiyong. And let us, ibutang nato na ako, aton kaugalingon sa presensya sang Ginoo. Amay namon kag Dios nga makagagahom sang tanan. Mambubuhat sang langit kag sang duta. Ginadayaw ka namon. Ginaabi-abi ka namon. Ginahalad namon sa imo, subong nga aga, ang amon nga tion sa pagpamati, sa pag-abri, sa pagbukas ang amon kasing-kasing kaguna-huna sa imo pulong para kami magbag-o, ma-transform Ginoo ang amon kinabuhi. Suno sa imo, kabubuton, kag imo nga will Ginoo. Salamat gid sa amon nga presence today, Lord God, in this place. We bless your name. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Sa liwat maayong aga sa tanan, ginaabi-abi ko gid kamo, pwede na takalingkod. Sa sininga lugar, welcome to our 10 a.m. Ilonggo or Hiligaynon service, no? Diri sa His Life Ministries sa Santa Clara National Office. Ako gali si Pastor Winston. Ako subong ang halad sa inyo, magapabutyag sang pulong sang Ginoo. And sa liwat, maing aga, no? Magapadayon kita sa aton nga pagtulunan sa aton series sa sining bulan, ang ginatawag natin nga Faith in Action. Kag subong nga adlaw, subong nga aga, ang aton pagatun-an amo ang kabuhi ni Haring David, no? Si Haring David amo ni siya ang for me, amo ni siya ang greatest, maayo gid nga hari nga ever produce sa Israel, no? Sa lungsod, sa nasyon sang Israel. Isa siya siya ang maayo gid, wala na sang mas maayo pagid sa kabuhi ni Haring David. Kag kun nga nangin great ini siya, amo na nga aton pagatun-an subong nga aga. Amen? So, kung may Bible ka mo, encourage nga pag-open sa aton Bible. Okay? Dali lang. Sige. Let's go to 1 Samuel chapter 17. Verse 40. Okay? Nami gid kuanon tagid ang storya nga ang pinaka-story gid ni David nga nag-overcome siya nga nangin maayo siya. Amo gid ini ang nagpasikat sa iya ini nga sitwasyon. Ini ang storya ni David and sino? David and Goliath. Kilala niyo si David and Goliath? Na may suini na siya, no? Okay, so wala ko sang Ilonggo nga Bible, pero tinghuan ko mag-translate. Okay lang? Sige. Sa verse 14, naghambal din, nagkinkuha ni David ang iyang sungkod, kag nagkadto siya sa suba. Nagpili sang 5 ka mapino or wala garas nga bato.
Kag dason butang niya ini sa iya bulsa. Kag dason naglakat siya, dala niya iya tirador, nagpadulong siya sa kay Gulayat. Ang sitwasyon amo sini, ginahangkat sa mga Pilistiyano, mga Philistines, ang Israel. Kag may isa sila ka-champion, ilang nga pinaka-champion, gid nga warrior, amo ni si Gulayat sa mga Filistiyano. Hangkat ni Gulayat, kung sino man ang makaperdi sa akon, si Gulayat gali almost mga 9 feet ni siya, ha? Higante. So ako, ng mga 5'6 lang ko, 5'7, inubo ko ya, putot ko. Si Gulayat, guro, labot nila, no? 9 feet siya, taas kayo. Ginahangkat niya ang mga Israel nun, nga kung mapirdi siya sa Israel, mapaulipon ang mga Pilistiyano sa Israel nun. Okay? Kag kung mapirdi man ni Gulayat, kung sino man ang maaway sa iya, ang Israel naman ang mapaulipon sa mga Pilistiyano. So wala sang nagbato. Gasinggit si Gulayat for 40 days and 40 nights. Ginahangkat niya ang mga Israel nun, Israelita. Sino mo bato sa akon? Ari ko diri gatindog. Miyara ka mo hangaway dira nga mayo? Makipag-away sa akon. Ginayaguta. Ginyaguta ni Gulayat ang mga Israelita. Until nabatian ni David. Nabatian niya ang hangkat. Si David at the time, ara siya sa mga 18, 19 years old. Teenager pa. Grabe no, kahuluya sa iban nga nagapamati nga mga warriors ang mga Israelita. Nga ang isa ka bata, ka teenager, amo pang magbato kay Gulayat. So amo to nagbato siya, ginkadtuan niya si Haring Saul, naghayo sa permiso, gintugutan siya. Amo to nagkuha siya sang bato sa suba. 5 ka bato, ginbutang niya sa bulsa niya, gindala niyang tirador niya, kag nagpalapit siya kay Gulayat. Okay? Na picture ninyo? Okay. Sanda nga tinion, si Gulayat, dala ang iya nga taming, no? Iya nga shield. Nagapalapit kay David. Hindi pa hari si David the time. Nakita niya, bata ang maano sa iya, maaway sa iya. Anong hambal niya kay David? Hambal niya kay David, ano ako, isa ka ido? Nga may dala ikaw nga isa ka sungkod, may sungkod nga dala si David. Nga balbalon mo ako sang isa sang imo sungkod. Dali diri kay utdan ta ikaw sang ulo subong. Kag ipakaon ko ang imo unod sa mga pispis kag mga beast sa field. Amo na ang hambal ni Gulayat sa iya. Pero kabalo bala kamo anong hambal ni David sa iya? Ikaw Gulayat, nagkadto ka sa akon, dala ang imo nga sa espada, kag taming, kag bangkaw. Pero ako, namian ko sa hambal ni David. In Englishon ko lang kay daw, hindi ko makatranslate kung Ilonggo. But I come against you in the name of the Lord Almighty, the God of the armies of Israel. Wala siya dala nga wala siya sa ginapabugal. Kundi ginapabugal niya ang Diyos nga nagasuporta sa iya. Remember, we are in the topic of faith in action. Faith is pagtuo. Pagtuo sa Diyos. Amen? Nan. Subong nga adlaw, hinambalan niya, grabe si David, isog kayo. Subong nga adlaw, ang Ginoo nga akon Diyos, pagadalon ka sa akon mga kamot, kag pagapatyon ko ikaw, kag utdan ta ikaw sang ulo. Amo nang hambal ni David kay Gulayat. Kag ipakaon ko ang imo unod sa mga kag ang imo upod nang balya hindi lang unod ni Gulayat kundi ang mga upod niya ipakaon niya sa mga pispis kag sa mga sapat sa kagulangan. Amo nang hambal niya. Hamo ning pinakanami pagid. So that the world will know, para mahibaluan sang kalibutan, that there is a God in Israel, nga may Diyos sa kalibutan. And all those gathered here will know that it is not by sword or spear that the Lord saves. For the battle is the Lord, and He will give all of you into our hands. Ang kanta tabla kay na,
ang away kuno hindi aton kundi iya sang Dios. Ang aton lang paghimuon nga magsalig ta sa iya. And so, ang naitabo, nag-away sila. Samtang nagadalagan si Goliath sa iya, daladala ang iyang espada. Si David naman nagadalagan, padulong man kay Goliath, ginapatiyog niya ang iyang tirador. Kag sa tama nga panahon, ginhampak niya ang iyang tirador, padulong sa kay Goliath. Kag kabalo ka mo sa storya, gamay nga bato, naglupad, di naigo si Goliath sa tunga gid sang mata. Sa agtang, kagkabalubala ka mo nga ang Bible, ang Biblia naghambal nga nagdulot gid ang bato. Kag napatay dayon si Goliath. Isa lang kahampak, isa ka bato, tumba ang kaaway. Grabe no? Kag ginpalapitan niya si Goliath, ginkuha ang espada, kag ginutod ang ulo ni Goliath. Grabe nga storya. Isa ka bata kontra sa isa ka higante na pirdi ang higante. Amuman sa aton mga utod. May mga times, may mga sitwasyon sa aton kinabuhi. May mga higante. Ining higante, nga sitwasyon, problema ini, mga struggles naton sa aton kabuhi. Mga problema, mga hindi ta maintindihan, sitwasyon ta kon kisa, especially right now sa aton state sa sininga kalibutan, may pandemic kita, may pandemya, no? Damo sang wala trabaho, damo problema, hindi kita kagiho maayo. Isa ini ka Goliath sa aton. Pero ang storya ni David wala nagsugod dira. May preparasyon gali. May preparasyon ang tanan. So ang pagtuo, ang faith, may preparasyon. Sa high school, asang college ko bala, kabalo naman kamo college kita, amot ko na agyan yun ni siya. Usually, pag exam, mahulat ko na blang dali na lang mag-exam, kag amo ang pagtuon, amot kung kaagim ako yun ang natawag na cramming. No, kay kanami, kaya lagaw mong kaagim ako na teenager kita sa una, namian kita maglagaw. So amo nang aton nga, for me, amo nang akon nga ginahimo sa una. Hindi magit-perme, pero usually, no? And so it happens, ang may classmate ko, nga nagkuha kami exam, uy, taas ang nakuha niya. Taas ang grade niya. Doon nahisa ko sa iya. So namangkot ko, anong hinimo mo? Ang hinambal niya sa akin, simple lang. Nagpreparar siya. Nagtuon siya a week before. Ako yan nagtuon ko a day before. So may diferensya, no? Oo, may diferensya. Amo mo na ang faith. Amo mo na ang pagtuo ta. Kag sa case ni Haring David, ang preparasyon niya, kabalo ka mo mga utod, bago siya nag-away kay Goliath, isa ini siya ka bakiro. Shepherd, no? Nagabantay sa mga bakiro, mga ano ganini? Karnero bala? No, bakiro sang karnero. Kag during the time maginabantayan yung mga karnero, may mga sapat nga nagapang sinisang iya mga karnero, mga leon, na? Leon, kag bear. Bear, ano ganing bear sa Ilonggo? Oso. Amot kung ka-relate ka mo, bear bala, teddy bear. Ang bear nga dako. Hindi teddy bear, bear nga dako. So, nahambal sa Bible nga ginapatay niya, ni ordinaryo lang niya kay David ya mag-away sa mga leon niya. Pero ang iyak kusog, hindi halin sa iya, kundi halin sa Ginoo. Amuman sa aton kinabuhi. Kabalo bala ka mo nga kung ikaw ginatawag mo ang imo kaugalingon nga Kristiyano ka. Imposible nga i-separate nimo ang faith, ang pagtuo sa isa kabilang Kristiyano. Okay? Hindi pwede maseparar ang pagtuo sa isa ka ginatawag nga Kristiyano. Nakuha nyo? Because hambal sa Bible, without faith, wala pagtuo, it is impossible to please God. Hindi ta maamuma ang Ginoo kung wala ta pagtuo sa iya. For without faith, for if we have faith, may pagtuo kita, nanamian gina ang Ginoo. Nanamian gina ang Ginoo, nagasalig kita sa iya.
kag ginadayaw tagid siya pinaagi kay isa siya ka Dios nga hindi naton makita. No? Paano ka magtuo sa isa ka being, sa isa ka Dios nga hindi mo makita? It is only by faith. Pagtuo lang gid. Kag ang faith, ang pagtuo gina-develop do pariyobla muskulo. Kinanglan kung gusto mo magdako muskulo mo, i-exercise mo. Correct? Amo man ang aton nga pagtuo sa Dios. Kinanglan naton i-exercise, padakuon. And through this exercise naga-overcome kita sa aton problema, no? Mo ma-overcome ta gasalig ta dayawon ta Ginoo. Nagataas ang aton pagtuo sa iya, correct? Mga utod, duwa lang gid ka sitwasyon permi diri sa kalibutan ang aton nga ginasudlan. Either nga napagwa ka sa problema or nagapasulod ka sa isa ka problema. Duwa lang imo na permi. Every day amo lang na ma-encounter ta. Tuod hindi. Maski ano nakagamay, problema man nagyapon. Maski ano kadako, problema man gyapon. So duwa lang ka situation permi. And gin-design na sa Ginoo para ma-develop nato ng pagsalig sa iya. Nga ano yung pagtuo? Ang Bible naghambal nga ang pagtuo is the substance of things hoped for. Wala mo pa makita, pero nagatuo ka na, nga tapos na. Ang problema mo, ang balayran mo sa may bill, katong nga pinakata, wala ka kwartang ginauyatan, subong, pero nagapati ka nga mabayaran mo, gid. Kagi ka mo sina, nga may balayran ka mo, tuition, wala ka kwarta, wala gani sudan sa lamesa, pero nagatuo ka nga may ara. Kag ang Ginoo, faithful kaayo. Mapadalagid siya sang provision ang ginatawag naton sina. Hindi iya kagid ka pagpabayaan. Kaya anong promise niya? He will never leave us nor forsake us. Aragid siya permi. Only salig lang. Salig. Sang si Jesus, nalansang sa cross na matay, di ba lang nabanhaw siya? No? And after a week, nagpakita siya sa mga disipulo, sa mga apostoles niya. Nagsulod siya sa isa kabalay, sirado. Nagsulod siya, kag nagpakita. At that time, wala si Tomas dito. Ang isa niya kadisipulo, tawag si Tomas. The following day, sa nag-abot na si Tomas, ginambalan nila si Tomas, nga nagpakita ang Ginoo. Si Ginoong Kristo Jesus, nagpakita sa amon. Nabanhaw siya. Ano hambal ni Tomas? Hindi ko magtuo. Unless nga ibutang ko ang akon kamot sa iya pilas. Sa iya tiil, sa iya kamot, sa iya kilid, hindi ko magpati nga nabanhaw ang aton Ginoo. Grabe, no? And then the week after that, nagpakita si Jesus kay Tomas. Ginambalan ni Jesus si Tomas, Tomas, ari ako sa tubangan mo. Ibutang ang imo kamot sa akon pilas, kag magpati. Sa ginharian sang Ginoo, ang gina-require sa aton is to first, we have to believe. Mapati ka, anay. And then you will see. Makakita ka dayon. Sa kalibutan niya, sa opposite. Sa aton niya, gusto tanay makakita. No? Pakita, anay sa akon para mapati ko. Amo na niya sa kalibutan. Pero sa ginarian niya sa Ginoo, hindi. Kaya nga, aton diya nga prinsipyo ya. To see is to what? Believe. Sa ginarian niya sa Ginoo, hindi. Believe first. Tuo, anay. Ipakita ko sa imo. Munang hambal sa Ginoo sa inyo. So it's a challenge aton. Ang aton topic today is faith in action amidst difficulties. No, ang imo pagtuo, gin-apply naton sa everyday nga situation naton. Kaya ari kita diri subong, Sunday subong, gapamati kita sa pulong sang Ginoo. Pagwa naton diri, i-apply ta. Tanawon tabi. Prubahin ninyo kung ano ka matuod ang Diyos sa inyo kabuhi. Kamo na iya makaprove. So mabalik kita kay Haring David. Ginpreparahan ni David ang iya nga pagtuo sa Diyos. Ginaaway niya ang mga leon, ang mga bear, kag nag-overcome niya. So si Goliath, easy kaya, sisiw lang si Goliath sa ila.
sa aton kabuhi, ang preparasyon talain, it is born out of prayer. Pangadi, gid mga utod. No? Kinahanglan gid may ginatawag kita nga prayer life. Imposible nga ikaw, Kristiyano, nga may pagtuo nga wala prayer life. Tuod na hindi. Tuod gid na. Kinahanglan gid nga may tiyempo gid ka sa Dios nga i-devote mo lang sa iya pila man na ka minuto, 15 minutes, 30 minutes, 1 hour, basta para lang gid sa iya. Storyaha siya, hambala siya sa imo problema, hambala siya sa imo ginabatyag. Kag prubahi. Prubahi sa imo kabuhi gina-challenge ta kamo. Inyo na ya puli kamo, buwas sugod ka prayer in 1 week. Tanawa bala. There are changes. Nga may salig ko na because ang Ginoo na iya ma-prove sa iya sa inyo kabuhi. Hindi iya ako. Amen? So the reality of God is how real He is in your life. Ano siya kamatuod sa inyo kabuhi. And it's born out of prayer. Kakonsigi ka pray, naga-intimate ka sa iya. Intimacy ang tawag sina. Pariyo man bala sa aton mga kabataan or sa aton bana, sa aton asawa. No? Kung hindi ka mo pirmi mag-upod, mag-istoryahanay, ang relasyon nagapalayo ka mo, correct? Like for example, kabataan nyo, magsugod ng teenager na, gagawa na nagalagaw, dutay na lang ang time gina-spend sa inyo. Wala ka kabalo kung anong ginahimo nila sa gawa. Correct? Unless nga may time ka mo to spend with each other every day. Hindi kagid kabalo kung anong ginahimo nila. Amo man sa aton Ginoo, dapat gid kita mag-spend time sa Ginoo. To develop our prayer life, to have intimacy, to increase our faith, and so increase our relationship. Remember mga utod, ang ato niya hindi niya religion ha. Relasyon ini sa Ginoo. So it is ang salvation kag ang pagtuo, ang faith is between you and God. Amen. Hindi niya between your pastor or your elder or your teacher, hindi, and you. But it is you, between you and God. Eh, ang salvation, ang kaluwasan, is personal. Personal ini. Imo ya. So, work out your salvation, ng Balsam Bible, i-work out mo, you have to exert ka effort. May aragid ka ginapabugatan. Work out your salvation with fear and trembling. Halungan mo gid ang imo nga kaluwasan. Develop your relationship with God. Amo gid na ang gina-emphasize naton. And it is only true kung mag-spend time ka sa Ginoo. Damo pa ni may advance pa na siya. But this morning, i-emphasize ko gid lang anay to spend time. You know, damo sang distraction sa kalibutan. Especially right now, may pandemic, kabudlay, even magsakay ka jeep. No? So una ya, wala na sang division. Pag nagusto, ginutok, do sardinas na. Gaara ka na sa log. Pero subong niya may limit. Correct? Even magsulod ka sa sa mga restaurant, may limit. Even mag-service. Kabalo-bla ka mo, gina-allow lang sang IATF. Dapat ang worship service is 30% maximum capacity lang sang total. For example, 100 ang capacity tadi, 30 lang gidang gina-allow sang IATF. With protocol pa na, may mask, kag may distancing. Amo nang ginagawa nila. So may restriction ta. Kung hinay-hinay lang ang imo pagtuo, mabudlayan gid ka sa paglakat sa sininga times and seasons sa kalibutan. Kag mga utod, for me, personally, mas magabudlay pagid. For me, I don't know if this will return to normal, no? Nga before the pandemic, gani. Remember the times sang wala pang pandemic? Pinagusto kita? I don't know kung mabalik pa sa sina nga tinion. Ambot lang. Duda ko. Ano pa? Ang aton gid lang nga safeguard, ang aton nga
weapon in these times is ang aton pagtuo sa Dios. Nga dapat i-strengthen naton, pabakuro naton. Hindi kin magbuya sa iya. And one way to do that is to rely on His promises. No, ang promesa sang Ginoo. Base sa iya pulong, nga gin-apply mo sa imo kabuhi. Okay. But the problem is, pastor, wala ko kabalo sa promises ng Ginoo sa akong kabuhi. Okay, may assignment na dayon. Assignment yun na subong. Find out for yourself ano ang promises ng Ginoo sa imo kabuhi. Kay tanan-tanan kita dili lain-lain ang calling. Lain-lain ang purpose. Lain-lain ang plan sa Ginoo sa aton kinabuhi. Tagsa-tagsa kita lain-lain. And it is up to you, depende sa imo, sa pag-discover, sa pagkilala kung ano inang promises ang Ginoo sa imo kabuhi. Pinaagi sa ano? So paano ko mabalaan? Number 1 gid siguro is to pray and then read the Bible. Okay? Maski pila lang ka verses a day. And ask the Holy Spirit, balaan ng Espiritu, buligi ko. Buligi ako sa pag-find out, sa pagpahibalo sa akon kung ano bala ang imo promises sa akon kabuhi, Ginoo. Sa sininga time, sa sininga season, sa sininga pandemya, para maging mabakod ko. And once we find out kung anong promises ang Ginoo sa aton kabuhi, that is the time na maglakat kita in victory. Kadalagan na siya, mga utod. Amen? Hindi ka na mahadlok. There is now no fear. Number 1 indication of no faith. Ang isa ka indikasyon nga wala ka pagtuo is what? Fear. Kahadlok. Kapati ka muna. Kaya kung may fear, wala sang faith. So amo na nga i-develop naton. Kung ikaw may fear ka, maski ano man ang fear, nadlo ka sa dulom, nadlo ka magtabok sa dalan, nadlo ka maglangoy. Because sometimes kulang pang faith naton. And that is the time nga i-develop naton ang aton faith. Pagtuo. Amen. That is the only time nga kay nanamian gid ang Ginoo nga magsalig ta sa iya. For if we draw close to God, maghambal kita nga kung gapalapit kita sa Ginoo, He requires us to have faith. For if anyone draws him to us, and He rewards those who draw close to Him, who diligently seek Him. Nanamian ginang Ginoo, nga ginalagas ta siya. Kag hindi agid kaya pagpabayan. Nga because one of His nature is faithfulness. Amo nang as kabuhi ni Haring David. Although pila man siya ka beses na tumba, pila man siya ka beses nagkasala, pero hindi siya malipat nga magtindog kag magsunod na naman sa Ginoo. Amo man na sa aton kinabuhi. Okay lang na natumba ka, nakadasma ka, wala problema. Nagkamali ka sa imo desisyon, nadlok ka, it's okay. Stand up. Pray to the Lord. Read the Bible and walk. Nakuha niyo? So this morning, simple lang gid ang na-require sa aton. Faith in action amidst difficulties by relying on the one true God na hindi iya kapagpabayaan. Amen? Amen. Sige, tindog ta. Hallelujah. Hallelujah. Amay sa langit, salamat Ginoo. Kay ikaw ilabing matutom nga Dios. Labing matutom nga Ginoo, kagasalig gid kami sa imo. Ginoo, ipakita ang imo gahom sa sinisubong sa mga tao nga ari diri. Sa imo mga kaanakan, your sons and daughters in this place today. Ipakita nga ikaw Dios sa ila kinabuhi. Lord God, show them your miracle working power today, Lord God. In spite of their problems, mga balayran Ginoo, mga health issues, may mga gamasakit diri, may mga problema sa kabataan, relationship, problema sa bana, problema sa asawa. Lord,
I speak restoration. I speak wholeness. I speak healing for your people today, Lord. Thanking you that you are a wonderful, wonderful God. Ikaw, Diyos, Ginoo. Sa sininga tinion. In the name of Jesus we pray. Amen. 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 Okay. So, it's time for giving. Sige, maayong aga sa tanan. Oras naman sa aton paghatag sa aton mga dulot. Akon pagabasahon diri sa ang pulong sang Ginoo sa ika-2 nga Korinto 9:11.